Suportado naman sa General Services Office ang desisyon sa City Government kag Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga hindi magbutang sa mga banderitas subong nga Dinagyang Festival. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sang opisina egin pahay nga mabudlay sila nga bahin ang maghimo sa mga banderitas bangod nagakasangit ang mga ini sa wires ang kuryente kag iban pa nga istruktura. Suno pa kay Ravena nga mabudlay man i-recycle ang banderitas bangod ini isa ka sa isang low density plastic rason nga ginahaboy na lamang nila ini. Namon siguro maisagit ka truck, no? Or all over the city nga nakuha namon, no? Medyo mabudlay, no? Magkuha sang banderitas since nakakabit siya sa mga wirings, no? Mga guy wire nga sa babaw sang poste kaya isa-isa mo gina, no? Meaning to say, ano mo hindi mo siya malalas kay may mga communications cable, so medyo sensitive ina sa no sa tension. So ginaano ta isa-isa ta gina and you need to use duwa ka ladder kabok-kabok para nga makakasutanan. Okay. So amo na nga tong ginaobra sa nabigat, and right after sang Dinagyang single use plastic siya, no? Wala no other use, no? And mabudlay man siya i-recycle, no? Kay recycling activity ang pwede mo sa sa banderitas kay low density plastic siya. So pwede lang gid siya guro sa RDF recovery or refuse direct fuel, or pwede siya sa sa shredding machine for plastic. Number 1 si Engineer Neil Ravena.